Mga kapuso, padayon nga ginabantayan sang pag-asa ang low-pressure area nga ginalauman nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan 1,220 kilometers east of northeastern Mindanao. Manubog gyapon ang chances ini nga mangin bagyo suno sa pag-asa. Apang posible nga magsulod ini sa PAR sa mga masunod nga adlaw. Ang bagyo naman nga may international name nga Bolaven ang wala ginalauman nga magsulod sa PAR kag wala man ini sang epekto sa pungsod. Trough o kon extension sang LPA kag localized thunderstorms gihapon ang magapaulan sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa datos sang Metro Weather, may eksperyensyahan ang pag-ulan sa Capiz, Iloilo, Antique kag halos bugos nga isla sang Negros. Mabaskog ang ulan sa madamo nga lugar gani manginhanda sa posible baha o kon pag-usmod sang duta. May mga pag-ulan man sa pila ka bahin sang Luzon kag Mindanao.